nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido sa garuduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapa-boost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa ton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Pamatsyag ko. Kada tulo sang dugo nga nagasulod sa lawas ko. Nagapadugang sang akon kusog. Kag nagapali ang mga pilas. Nagintuga sa mga slayers sa lawas ko. Kag nagbalik ang akon tanan nga abilidad. Nga ginkawat nila sa akon. Sa sulod sang 5 ka tuig. Labaw sa tanan. Ginbuksan sini ang isa ka mabakod nga koneksyon sa tunga namon ni Timon. Mabatian ko na subong ang ara sa iya kaisipan kag balatyagon. Sige pa. Sige pa, mahal ko. Padayon ang pagsuyop sang dugo sa akong mga pilas. Sige pa. Amo kaliining rason. Kung nga ang mabudlay para sa isa ka pure blood ang mag-untat sa pagsuyop sang dugo sang biktima. Tungod hindi gali basta enerhiya lang ang makuha sa biktima, kundi kabuhi. Kag sino man abi ang mag-untat sa pagsuyop sang dugo nga nagahatag sang kabuhi. Sino? Si Arlo. Nagatutok gid siya sa paglantaw sa kamera. Sang nagakatabo sa sulod sang namtangan nila Damon kag Paula. Kag nagaugtom siya.
akig siya katama. Shit! Shit! Patyo niya si Damon. Kinahanglan niya mapunggan siya. Kadtuan ko sila. Hindi niya pagbuhaton nina. Hindi niya pagpatyon si Demon. Nagpaano ka nakasiguro? Wala mo ba na makita? Nagahigugma siya kay Demon. Hindi niya ini mahimo nga halitan. Isa pa, amo na ining kinahanglan nila nga duha. Para nga mangin mabakod, kag mangin gamhanan. Para nga makapakigbato sa mga kaaway. Katahom sa iya, hindi bala? Makita sa iya ang akon mga mata, kag ang guyas sang iya amay. Oh, kun tani, kun buhi pa si Percival, makita niya, kag ipabugal ang amon anak. Sigurado ka bala sa ginapanghambal mo? Wala mo bala makita? Isa siya ka pure blood. Kag hindi na niya kilala si Damon. Wala na siyang importante sa iya subong, kundi ang dugo, kag ang kagutom nga dapat niya nga punan. Si Paula, hindi parehas ang asawa mo, Arlo. Oh, Maida? Sorry. Apang tion na, agod batunon mo ang kamatuuran. Oo, gamhanan ang mga purebloods. Apang kalainan, mahimo nilang likawan. Kung pilion nila, parehas ang pagpili naton, nga hindi pa mapakontrol sa virus nga ari sa aton lawas. Halos, nagalapta na ang sugilanon bahin sa aton kaliwat. Ang bahin sa katalagman, nga dulot sa mga pure blood. Kaysa tion nga magwa na kuno ang mga bangkil, kag kuko nila. Sa tion, nga tuma na ang kagutom nga tugas ang virus sa ilalawas. Hindi na sila mapunggan pa. Apang isa ina kagabutigan. Tungod ara lang sa ila, kung tugtan nila, nga lamunon sila sang kagutom. O kon, antuson, kag kontrolon... Hindi matuod na! Oh, Arlo? Wala ginpili sa nga akong asawa ang mangin manugpatay sang tao. Amo gid na ang ipikto sang iya pagka pure blood. Ara, tulukan ninyo. Wala gihapon niya ginbuyan si Damon. Patyo niya ini. Bisan pa nga ginahambal niya nga mahal niya ini. Bah, tulukan ninyo. Tulukan ang ginabuhat ni Paula. Ginhatag niya pabalik kay Damon ang yadugo. Natural. Tungod kabuhi man siya ni Paula. Pero ang dumdum ko, hindi masarangan niya kontrolon sa mga pure blood ang ila kagutom kag kauhaw sa dugo. Abi ko kung ginalamon sang virus ang ila husto nga paminsaron sa oras nga makatilaw sila sang dugo. Ang akon kabutigan, amo ang nagbalay sang sugilanon. Ang akon kabutigan, nga dyutaya na nang mag-utas ang kabuhi namon sang kamanghuran ko nga anak. Sixto, nagbusong ako matapos nga na-infect kami ni Herno sang virus. Wala kami maglaom nga matabo ato. Sobra ang kalipay nga ginbatyag namon. Ilabi na sang ginbunag ko si Cyrus. Bugo sa nga akong pagpati nga hindi siya malatnan sang virus. Tungod, normal siya sang ginbunag ko. Apang sang ulihi, na-realize ko nga siya man nagakinahanglan sang dugo. Gani, ginatagan ko siya sang dugo sang mga sapat. Apang isa ka bes, nag-upod siya sa pagpangayam sa iya amay. Napilasan siya. Kag madamo sang dugo nga nadula sa iya. Kani, ginatagan siya ni Herno sang iya dugo. Didto
kag nagbag-o si Cyrus. Ano ang buot mo silingon? Natukiban niya nga mas manamit ang dugo sang vampira sang sa dugo sang sapat. Sang wala na siya sa makuha dugo sang vampira, napinsaran niya mga tao. Dito, kag nagsugod siya sa pag-inom sang dugo sang mortal. Kag nalipay siya sa pagpamatay sa mga inosente nga mga biktima. Pamatyag niya, isa sa kadyos, tungod sa niya kusog kagahom. Ginpapati niya ang kadaman sang iya mga kaedad, nga sila, mga ginbunag nga mga vampira, amo ang dapat nga maghari sa tanan nga kaliwat sa mga vampira. Ginhandom nila nga magtukod sang bag-o nga kalibutan, nga sila ang ginakabig nga Diyos sang tanan nga mga tinuga. Wala ninyo sila ginpunggan? Gintinguhaan namon. Tubtob nga napatay sang isa sang mga kaopo ni Cyrus si Herno. Ang dumdum ko, mapabag-os ang among hitabo si Cyrus. Apang naglala pagid siya. Bisan ako, ginhanduman niya nga patyon. Sang ginpunggan ko siya, nga ubuson pamatay ang isa ka pamilya. Ano? Hindi ako makapati. Kag hindi ko masugid sa iban nga nagpadako ako sang isa ka sapat. Tungod sa pihak sina, anak ko gihapon siya. Gani, ginatagan ko sang ideya ang iban nga mga ginikanan sa mga pure blood. Nga mahimo, nga natural ang ato nga epekto sang virus sa mga ginbunag nga mga vampira nga hindi na nila ini mapunggan. Bisan ano pa ang buhaton nila. Apang wala ako maguna-huna. Nga amo atong nagdugang tulod sa ilan ni Cyrus nga magsabwag sang kakugmat. Nagbukas ang portahan sang prisuhan? Ano ba lang na-miss namon, ha? Demon! Paula! Ikaw? Ikaw atong babae nga nag-infect sa akong sa una. Apang ginlaim mo lang ang imubuhok, kaginbutangan sa peki nga alom ang imunabong. Apang hindi ako mahimo magsala. Ikaw, Gid. Ikaw, Siling. Ginakilala ako sa subong nga panahon nga si Maida. Apang paano, ha? Nga? May abilidad ako nga makita ang palaabuton. Kag nakita ko kung paano mo mapabag-o ang desisyon sang akon anak sa pila ka adlaw. Apang ginbunag ka sang temprano, mga 2 ka tuig. Kag wala ko pa'y na mabunag si Paula. Kani, kinahanglan nga buhaton ko ikaw nga vampira. Para nga magapabilin ka nga buhi. Kag maabtan mo ang pagbunag ko sang akon anak. Si Paula. Si Paula kag si Arlo, nagtulukay sila. Mabasa kong ara sa huna-huna mo. Hindi ka magkabalaka. Sa pihak sang ginbuhat mo sa amon, bisan nga ginhando mo kami nga patyo ni Demon, wala ako sang plano nga magtimalosan. Gusto ko nga pamatud-an sa imo, nga bisan ang pinakamapintas nga sapat nga ari sa sulod sang lawas ko. Sa gihapon,
mahimo ko nga makontrol ang akon kaugalingon. Hindi ako makabatas nga magpatay sang isa ka tinuga. Mortal man o kon immortal nga kasubong naton. Nahuya ako sa nabatian ko sa imo. Daw hindi ako makatulok sang tadlong sa imo. Kabay nga mapatawad mo ako sa tanan nga pagpaantos nga ginhimo ko sa imo. Pangibabaw ko nga akong bugal. Ang kahadlok nga manginwala na ko sang pulos sa aton kaliwat. Tungod sang pagtuhaw mo. Tuma na sa akon nga nalampuwasan namo ni Damon ang patod nga kamatayon. Gani, gusto ko ipahibalo sa imo nga wala ko sang handom nga kuhaan ka sang titulo. Sa gihapon, magapabilin ka nga pinuno sini nga kaliwat. Paula? Ang buot mo silingon nga. Ginapatawad ko na ikaw, Arlo. Astra, salamat. Madamo gid nga salamat. Apang gusto ko anay nga magpalayo. Kag ibilin sa inyo ni Damon ang aton kaliwat. Manasig siya nga nadula. Paula? Tita! Paula! Tita! Salamat! Hilway na kita, tita! Husto ka. Ang dumdum ko. Hindi na mag-abot ang kahigayunan niya ini. Mayda! Salamat. Nga tubtub sa katapusan. Wala mo siya ginpabayan. Kag hindi mapulong ang kalipay ko. Paula, mahal. Wala ka ba sang plano nga tamyawon man lang ang iloy mo? Ha? Mahimo siya nga makahulat sa pila ka tuig. Parehos ang ginhimo ko. Damon, kung okay lang sa imo, pwede ko ba lang nga masugilanon anay ang akon anak? Paula? Mahimo niya nga ihambal kung ano man ang gusto niya nga ihambal. Hindi na kinahanglan nga atubangon ko pa siya. Amo sina ang ginhimo niya sa akon halin pa sang bata pa ako. Ay, wala man lang siya nagatulog sa iya iloy. Handa ako maghulat, bisan ano kadugay. Basta mapatawad mo lang ako. Kagtugtan, nga manginbahin sang kabuhi ninyo ni Damon. Damon, ano karon ang plano mo? Wala pa kita makaibalo. Kag hindi ako sigurado sa mga elders sa bungi. Sa banta ko, hindi sila basta-basta lang nga magpati nga harmless si Paula. Ginbili ni Arlo ang aton kaliwat kay Damon kag Paula. Gani, sila ang magdesisyon kung sino sa ilang nga duha ang magpungko nga leader talos kay Arlo. Hindi bala dapat mangin isaanay sila ni Damon kag Paula antes desisyonan kung sino sa ilang mamuno? Ako na mismong mapaiway, tita. Mahal? Lalaki ka. Ikaw ang dapat nga mapungko bilang leader. Kag ako, magapabilin nga sumulunod mo. Kag tampad nga kapihak sang imudughan Damon. Paula? Mabuhay ang Super Astra! Ang mga tinawo ni Arlo, ari sila? Kung mag-isa kita sa pagtibong kay Damon, wala na sa may mahimo ang mga elders. Mabuhay si Damon kag Paula! Damon! Hindi ko gimalimtan ang tion nga ini. Nga mangin pinuno sang pagbag-o sang aton pananaw sa kabuhi. Mga buhi kita nga wala sang isabwag nga kapintas kag kahalitan sa mga mortal.
Tunan naton nga likawan ang dugo sang tao. Kundi mga buhi kita, paagi sa dugo sang sapat. Magabiyang, diri natapos na ton matahong kasaysayan bisa ton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo #1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko.
Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot, kung diin ka man, tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa katapusan nga bahin sang kasaysay ni Silva, nga yaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Ginhuptan sa kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms. Forget me as my life goes. Hoy bruha, hinaya lang tingog mo, katingil. Dumabuka man ang eardrum ko ba? Sorry! Pero sigurado ka nga mapauli ka na sa Pinas? As in? Ari na gani ako sa airport. Ginahulat ko na lang ang flight ko. My God! Dasiga na? Buang kagid bala mo? Mga isa ka oras kag tunga pang hulaton ko. Isa pa, ini connecting flight ang ako nakuha eh. Mahimo nga buwas sa gabi pa ako makaabot sa Pinas. Kag isa ka adlaw pang travel ko. Kag makaabot ako dira sa aton. No! Hindi pwede! Ha? Nga hindi? Kaysa nahibalan ko, nagpadestino ko nuliwat sa Mindanao si Ace. Ano? Kag sa madaso na nga adlaw ang biyahe niya padulong dito. Kag tawi-tawi pang ginpili niya nga lugar. Do that wish na siguro ya. My God!
Kabay pa nga mahingabutan ko lang siya, Layla. Kabay pa. Kadasig na sang pagpadalagan sang driver sang iya taxi. Apang, do pa nga bayon ko pagid siya, nadugangan ng kadasig. Para makaabot ako dayon sa airbase. Ay, kinahanglan maabtan ko gid si Ace. Tungod hindi ko nagit madala kung nagbalik pagid siya sa Mindanao. Pag-abot ko karon dito, mga bayo na ako nga makikita kay Ace tungod emergency. Salamat. Ginpasugtan ako sang gwadya. Kagarin na ako sa flight line. Pasulod ako Ma'am? Sa din ka makadto? May pangitaon lang ako Pwede makasulod? Sorry gid ma'am. Off limit dire ang mga civilian No ma'am. Off limit dire. Kung gusto mo, ihatag sa ako ng ngalan sang ginapangita mo. Kaya ipa-page ko na lang. Si Captain Ace Christian Villesa. Ate, okay ma'am. Ang lalaki nga nagatindong nga ina nagapadulong sa eroplano. Siya ina! Ace! Nakabati akong inatawag ang ngalan ko Kag pamilyar ang iya tingog. Mabalikidari ako. May ginabalabagan nga babaeng 3 ka soldado?
My God! Si Silva? Silva! Hindi ka mo magkabalaka. Kilala ko siya. Kag kung mahimo, babayian ay kami nga makasugilanon sa makadali. Okay, sir. Ari ka man. Anong ginabuhat mo diri, Silva? Hindi ka na namang pa-assign sa Mindanao. Please. Magamo dito eh. Hindi ko madala kung may malain nga matabo sa mo sa patag-awayan. Una ako nga mapatay sa kakulba. Kaya nga ang mabalaka ka sa akon. Hindi ba lang nato ka sa abroad? Nga angari ka diri. Nagpauli ako. Nagbalik na ako sa Pinas. And I'm staying here for good. Kag paanong milyonaryo mga boyfriend dito? Nagsugilano na kami ni Haji. Kag inambalan ko siya. Nga ari diri sa Pilipinas ang kasing-kasing ko. Nagpangaya ko sang patawad sa iya. Kag maay man kinahangpan niya ako. Ang buot mo bala silingon nga? Nga akong ginpili mo? Hindi pa bala obvious? Wala mo bala makita? Halin sa international airport, dire ako ng diretso. Kag basi kung magbago naman ang pinsar mo. Kag magpalagyo ka naman. Hindi na. Promise. Hindi na ako magpalagyo. So, mahal mo ako? Kinahanglan pa ba lang ihambal, ina? Basi gusto mo, isinggitan ko pa dire. Aba, hindi. Basi bala kung magubang image ko. Kung napabing masiling say mo, nga gusto ko nga isinggit mo para mabatian nila dire kung ano kadako sa paghigugma mo sa akon. Silva naman no. Wala lang bala sa amo sina. Do hindi ka seryoso sa akon ha, Captain Bilyesa. Ina lang balang gusto mo? Anay ka. I love you, Silva! I will marry you! Oh my... Ace! I love you. I love you so much. Bay, Silva? Ari ka? Ay, sang-sano ka lang nag-abot, anak? Kag nga aga wala kagin magpahibalo nga mapauli ka? Nakaibalo ako nga makibot kagid tita. Mami, may mabala nga pasudlon mo anay kami para makasugilanon kita sang maayo. Sugiran ko ikaw kung nga nagbalik ako. Sige. Kari ka mo. Bagsulod anay ka mo. Ako nang bahala sa bagahe mo, Silva. Buligan ko ikaw.
Ano? Oo, tita. Natukiba namon nga mahal namon ang isa kag isa. Gani nagdesisyon kami nga magpakasal. Matuod din na, mami. Ang matuod, si Ace ang rason kung nga nagdesisyon ako nga magbalik sa abroad. Tungod gusto ko siya nga likawan sa pagpati nga may asawa na siya. Apang wala gali. Tungod wala madayon ang kasal nila ni Pearl. Ang laom ko, hindi na mahatagan sang katumanan pang awon paghigugma. Tungod sa nagbalik ako dito, ginbaton ko dayon ang paghigugma ni Haji. Tubtob na realize ko nga si Ace ang matuod ko nga ginahigugma kag hindi si Haji. Kag salamat ka na para man ako ni Haji. Kami galing para sa isa kag isa, tita. Kag nanugon ako sa mga tinuig nga ginusik namon. Gani agud nga mahinak pa na to, nagdesisyon kami nga magpakasal. Bueno. Pagkadto adri ang mga ginikanan mo. Agud mahambala na nato ng bahin sa inyo kasal. Mahalin ka sa serbisyo? Oo. Agud hindi na kita maghilayo ay pamahal. Hindi man kinahanglan nga maghalin ka sa pagkasoldado. Asawa mo na ako. Kakundiin ka, dito man ako. Hindi bala, amoy ng rason kung nga agin bayaan mo si Pearl? Tungod gusto niya nga pahalin ka sa trabaho mo? Pues, lain ako. Kung din ka malipayon, handa ako nga magsuporta sa imo. Silva? Nalipat ka na sa ginsumpaan naton sang kaslon kita. Nga maupod kita for better or for worse. Wala gid magsalang kasing-kasing ko sa pagpili sa imo. Wala gid mahal ko. Kag diri natapos ang kasaysay ni Silva, nga yaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once there was a love. Sa kasaysayan. Ginhuptan sa kasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkan. GTX 500. Mga kabombo,
Nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Rosie. Kairaming mang balakin sa iyong daraanan, sadyamang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat, ang iyong pinapasan.
sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman, sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Nabalaka gid ako bala ni primo mo. Anong aton isugid kay Rosie man? Nabalaka man gani ako, Veronica. Apang kinanglan nga makaibalos siya sang kamatuoran. May rason siya nga makaibalos sina. Pero sa karon, kinahanglan nga makapiyo kita nga luwas siya sa katalagman. Gani kuhaon ko sila ni Barney kag dalon diri. Pagkatapos, maminsar kita sang maayo nga paagi kung sa ano naton siya masugiran sang kamatuoran. Mag-inom ka na isang kape, ma, para nga makuha ang nervyos mo. Salamat gid hari. Apang hindi gid ako makabaton sang bisan ano nga ilim nun. Hindi ko malimtan ang ginhambal sa ako ni Molly. Si Tita Muli? Oo. Nagtawag siya sa akon. Hindi siya kuno didto makahalin. Kay madamo kuno sang ginapamangkot sa iya ang mga pulis. Ha? Anong ginpamangkot siya sa mga pulis, haw? Basta madamo kuno. Hindi man siya magsugid o kung ano. Ginpatawag niyang iya abogado. Kag nagsiling ini, nga hindi siya kuno maghambal sang kung ano. Kag subong, nagapakadto na sa police station ng iya nga abogado. Amo gali? Nagsugid bala sa simo? Kung ano gid ang natabo nga aksidente nga to, ma? Wala man. Basta may aksidente lang kuno nga natabo. May nahalitan bala sa among aksidente? Wala man siya makapanukit. Gani nga naglaom ako, nga wala siya sang labot diri. Wala gid bala siya manugid kung ano nga klase sang aksidente, ma? Wala man. Pero, do makatilingala, ina? Amo matuod, hari. Wala siya maghatag sang detalye. Basta amo lang inang ginhambal niya. May aksidente kuno nga natabo, kag naumid kuno si Peter. Kung mamangkot ako sa iya, do pareho bala nga wala lang siya makabati. Ayhan, nasyak pa siya gihapon. Amo gid inang batasan ni Molly, bisan sa mga bata pa kami. Maluyag siya nga magpanunlog, kag magsakit sa akon kung wala sang nagatulok. Kag sang ulihi, nakatuon ako nga maglikaw sa iya. Kag wala gid magbago ang batasan niya nga ina, ma? Wala. Apang hindi man gani ako makahangop. Nga pati ang anak niya, ginakaugtan man niya. Hindi ako makahangop. Kung nga amo sinakapintas ang akon manghod. Ayhan, may mga tao gid nga natawo nga malain. Kag may ara man sang tao nga natawo nga mabuot. Husto ka, hari. Husto ka, gid. Pero nga bala nga hindi gid niya matunaan nga palanggaon si Rosie. Mabuot man siya. Maluluyon. Sincero. Kag nagakadapat lang nga palanggaon. Apa nga ginakaugtan gid siya ni Tita Muli, ma? Samtang anak niya ini. Ma, magwaan na ako, ha. Tanawon ko lang kung nagapadulong na sila diri. Hari, hindi ka magpalibog. Hindi ako magpanugid. Ah?
Anong buot mo silingon, ma? Nakahibalo ako. Nakahibalo ako sang balatyagon mo kay Rosie, Hari. Nagahigugma ka kay Rosie. Kakwan... Hindi ka magpalipog, Hindi ako magpanugid bisan kay sino. Amoy nang matuod, ma. Naghigugma ko kay Rosie. Tanan kita nagapalangga sa iya. Husto ka, Hari. Tanan kita nagapalangga sa iya. Ang iban, wala nagahigugma para sa paghigugma mo sa iya, Hari. Kwan, ma, may ulobrahon pagali ako? Madali lang. Nakahibalo ako. Nakahibalo na bala si Rosie sang balatyagon mo sa iya? Nasugiran mo na siya bala? Wala, ma. Kagwala ko sang handom nga makahibalo siya. Nga Basi madugangan pang libog niya. Nga aman. Tungod para sa iya, kasin ko siya. Kag nalipay na ako sina nga mangin kaupod niya bilang pakaisa niya. Husto ka. Wala gali ako sina makadumdum. Kung sa bagay, wala man sang malain kung mag-abyan ka mo. Nakahibalo ang tanan sang batasan sang iloy niya. Kinahanglan niya ang maayo nga abyan, Hari. At least, palangga man siya siya, amay. Kung kisa makita ko si Tita Muli nga nagatindog sa pertahan kag nagatulok sa masakit sa ila. Labi na kung nagakadlaw sila nga doa. Husto ka, Hari. Sang sugiran ako ni Muli sang balita nga ina. Hindi ako makahibalo kung anong buhaton ko. Wala ako sang kaisog. Agod nga magsugid kay Rosie. Nga hindi na magbalik ang iya amay tubtubsan Ginsugiran ka bala ni Tita Muli? Kung sa ano napatay si Uncle Peter? Wala. Gani hindi ako makasugid kay Rosie kung sa ano napatay ang iya amay. Ang ginsugid lang sa ako ni Muli, amo nga nagpanawag siya sang ambulansya. Apang ulihin ako no. Kag nagpanawag sa ako ng police station. Nagsugid ini nga patay na si Peter sa aksidente. Kag amo lang ina. Apang wala ako makahibalo kung sa ano kusugiran si Rosie. Nagpamangkot siya parte kay Rosie. Ginpamangkot bala niya kung paanong kahimtangan sang iya anak? Wala. Wala siya singgin hambal parte kay Rosie. Magluwas lang nga hindi na kuno magbalik ang amay sini. Ha? Amo lang ina iya ginsiling? Amo lang ina. Hindi ako maka-eksplikar kung sa ano nga paagi napatay ang iya amay. Kag nakahibalo ako nga mamangkot siya sina. Ang nahibalaan ko lang, aksidente ang natabo. Aksidenteng natabo sa kabalig. Kagintakop na niya ang telepono. Ambot lang, kung magpasugot si Muli, nga diri lang anay maistar sa aton si Rosie. Mapasugot ayan si Tita Muli? Nga diri sa aton maistar si Rosie, ma? Sinong makapakot? Karon nga wala na si Peter. Matun-an na niya nga palanggaon si Rosie. Parehos ang pagpalangga sang isa ka iloy sa isa ka anak. Hindi ako magpati sina, ma. Naton,
gusto niya nga ara siya si Rosie. Para mahimo niya diri ang iya gusto kay paubra sa iya. Kung makapagusto na siya sa pagsakit sini, karon nga wala na si Uncle Peter. May punto ka dira, Hari. Kag isa pa, basi ko nagaplano siya nga ibaligya na lang ang farm. Kag sa tion nga makakwarta siya, patod nga malakat siya sa kuntiin nga lugar. Apang paano naman si Rosie? Hindi ka magpalibog, ma. Hindi niya makuha si Rosie sa aton. Ang kinahanglan niya, amo ang kwarta nga binaligyaan sang umakag sang balay. Kaya nakapatod kita sina nga wala gid sa mabaton nga palanublion si Rosie sa tanan nila nga propiedad. Husto ka, Hari. Sa tion nga makuha na niya ang tanan nga kwarta, hindi na naton siya makita liwat. Kag bisan ano pang matabo, si Rosie kinahanglan nga mapabilin diri sa aton. Hasta nga makalambot siya sa husto nga edad. Kag makapamatod sang iya dapat nga buhaton. Gusto ka, Mama Veronica? Ibaligya niya ang tanan kag mangindulaan siya nga wala sang hinalungong si Rosie sang natabo. Apang mahimo gid bala niya nga kuhaon pati ang palanublion ni Rosie, ma? Mahimo. Basta ginhandom niya ina nga si Rosie mangin isa ka makaluluoy nga eredera. Samtang si Molly isa ka manggaranon nga babayi. Mangindulaan siya kag makapagusto sa kabuangan nga amo ang iya handom halin pa sang una. Rosie, iha, nabudlayan kami kay nagpanira pa kami sa balay namon. Wala sang kaso ah. Rosie, dali dire. Tita Veronica, anong natabo? Nakahibala ako nga may natabo nga wala ko mahibalaan. Sang nagligad nga gabi, naglakat si tatay sa pagpangita kay nanay. Kag wala pa siya makabalik. Wala sang bisan sino nga nakahibalo kundiin siya. May natabo ba lang nga malain sa iya? Wala siya nagapadugay sang amo sina. Pero, nga wala siya makapauli. Tita, sugiri ako kung anong natabo. Diin na siya. May natabo nga hindi amo. Nagkahibalo ako sina tita. Ay, sugiran ko ikaw sang tanan. Ang ginsugid sa akon sang imo iloy. Bayai ana ninyo kami dire. Dito na lang kami masugilanon ni Rosie sa pihak. Hari, dali na. Oo, tay. Makaluluoy man si Rosie. Nakaibala ako nga batyagon giniya ang isugid sa iya ni Mama Veronica. Nadumduman ko sang una nga paghiwat ni Rosie sa iya birthday. Mga 11 anyos na siya. Kag nag-abyanay kami dayon. Kaya pagligad sa mga tinuig, subong 18 anyos na siya. Kag wala gihapon magbago ang akong pagtamod kay Rosie. Nadugangan pag ang akong pagpalangga sa iya. Pagligad sa mga lawig nga panahon. Nangin magsuod kami nga abyan ni duha. Kag nakahibala ako nga ang akong pagigugma sa iya mangintubtub sa katapusan. Kairamang balakid sa'yo daraanan.
Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo!